Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 10:05. May sa Action at Patrol magasunod sa dili gidamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa libat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga palangga kita sa nabilin 52 minutos karong adlaw Biyernes petsa 8 bulan sang Enero. Biyernes na mga edisyon sa inyo sila nga palatuntunan sa kinahanglan libat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sila nga mga correspondent sa liwat na Manila sila nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sila nga mga kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Ang aton sila nga patrol 2 Cruiseman Patrol ara na karon sa area sang Talisay City tungod sining nagtaas na nga pag ibuwal sang tubi sa Talisay kag area sang Silay. May mga pagbaha-baha na nga nagluntad karon nga gabi. Ang ato sila nga Patrol 2 with Action John Diaz opo sa ato nga piloto Aksyon Ninyo Bugina ara parang subong sa Talisay. Kaya ang Talisay subong amat-amat naman nga nagasaka ang tubig baha. Diri kita karon magatutok sa ato sila nga pagpangalagad ang area sang Silay City. May mga barangay na nga ginsulob sang tubig baha. Ang Hawayan, E. Lopez,
Mambulak. May report kita nga nabaton nga ang area sang barangay Matagoy may pagtaas man sang tubi. Nakatuto karon ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ang aton nga PDRRMO. Ang mga unit sang rescue group sa Talisay kag silay masako subong. May mga report na nga may mga pamilya na nga na-trap sa ila sini nga puluyan, hindi na makapanaog ka magkagwa matapos ang tagahawak na ibang taga lumapaw na nga baha nga nagaluntad sa area sang Talisay kag silay. Nagsirena ang BMC patimaan nga magpreparar na ang aton man mga kaaksyon kauturan sa posible evacuation nga i-anunsyo anuman oras sa mga lugar nga apektado sining pagbaha-baha bangod sa wala untat man nga ulan sa pila ka bahin sa aton nga mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Daw diri sumunag ayon ang bahao sa northern part sang Negros Occidental, especially ang Talisay, Silay, ang Victorias, I don't know. Kay daw kasano man nato sila ng pawan sang baha sa kagahon sang Enero 1 karon na rin naman baha tungod sining wala untat man nga ulan maulan sa dugay mo untat sa pero sige minutos lang nga mag-untat dugay maulan naman siya. Although nga wahay kita sang bagyo, may nakitaan lang LPA sa Davao City, Davao del Sur. Ang ITCC amo niyang naga-epekto sa Mindanao. Kag ang hangin amihan amo naman ini ang naga-epekto sa Luzon area. Diri sa aton sa Bacolod sa Negros, maka-eksperyensya kita sang maulanon nga panahon base sa palayag sang Pag-asa. Gusto mo dala pa na ko sa nga pagpulo pa naguob, pagpulo pangilat, no? Hindi balikawanti kung kaysa may araman na tendency nga nagamulo madlo sang hangin. Di karong gabi sigurado ko taob subong no? Iwat na kabaloya ang tubi or ang ulan way nagawaswas sa banwa kung syudad, pero ti sa kabukiran nga nagaangot sa sila nga banwa o kung syudad, amuyang wala untat nga pag-ulan ti ang tubi na magi na sa suba sugataon sang taobs bye-bye at itapos gid bahagid no bahagid ang guayas ni kon amo ni nga sitwasyon ang gakatabo di subong ang Victoria City nagsiri ng ila siling nga kwan Victoria sa Milling Company patimaan nga ti medyo alerto na ang aton sini nga mga pumuluyo dira sa area sang Victorias no. Level 1 3 long blast 10 feet river high standby alert. Level 3 5 long blast 12 feet river height prefer for evacuation. Ang spelling level 12 feet. Damo na nang kwan ang kululbaan gid no. I-activate na ito siya nga linya sa aton siya nga patrol 2 with Action Jan Diaz kaya subong sa Action Jan haraparan sa Silay I mean sa Talisay way pa siya ka lampuwa sa Talisay plano siya na Action Jan ni kadto man to sa Silay pang Silay problemado man to kay Hawayan Ilopes Mambulak Matagoy daw sinuloob na ka ba no. Ari ang live report sa patrol na to with Action Jan Diaz sa area sang Talisay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon dyan sa patrol, please kamin.
aksyon, Eric, ang patrol karon live kita mismo nag-report diri sa may Taytay sa area sa Purok Riverside, Barangay Zone 8, Ciudad Pansa, Talisay. Ini nga ongoing karon ang ginapatigayon evacuation sang mga katapo sang Disaster Reduction Management Office sang syudad sang Talisay Action, Eric, sa mga pamilya initially. Okay. Na 15 ini ka mga pamilya nga diri nagatener sa bahin sang Purok Riverside, Barangay Zone 8, no? Action, Eric. Kag wala nabot sina, may pila pagid ka mga pamilya nga nagatener sa piyak nga Purok pagidya Action, Eric. Makita na kung subong nga matingon, may nagapagwa, actually ginaabas ang kalabanan no? Ginaaba na lang nila. Do ano kadalo nga dyan ang tubig dyan na nalantaw mo sa mga tao nga ginaaban na ng ibang kabataan da? Ang level sa tubig nagalabot na sa Abaga Action, Eric. Okay. Kadasig lang sang pagsaka sa level sa tubig kay kinapagabot rin naton mga tagahawak pa lang ni. Okay. Sila ka minutos ang nakaligad ari na sa level sang Abaga. And then ini for taasan nga tao ang nagalabay sini diri. Okay. And then Ang resili mo nga tao nga nagalabay nga taas na mo nga nagatibong sa kabataan? yes, amo ni nagatibong diri sa mga ginapang rescue nila sa sulod. Okay. May hari di kay na nga nagahulat sinagapangita. Ikaw subong dyan naga-report nila live sa Purok Riverside dyan? Kinapasta ko pa na yung akong ano dre. Okay, hari na. Action dyan? Yes. Naga-report ka subong live sa Purok Riverside Zone 8, Talisay City. Yes, exactly. Hari ko din sining materion. Ang ila dira nga evacuation center amo ang Zone 8 Tayabas Elementary School. Yes, amo na Zone 8 Tayabas Elementary School amo nang ilang Evacuation center, no, Okay. para sa mga ano. Ang mga taga-barangay Zone 12 Talisay, ang evacuation center elementary school, ang Zone 3 barangay covered court ang evacuation center, kag ang Zone 16 Purok Balipayon chapter mo na mga gin-advise ang alkalde nga magaserbe nila sini nga evacuation center action dyan. Yes. No, sini nga matinaway bago din nakagwa, nagahilabihon din kalabanan. No, ibal-oras rin nga go sa evacuation center. Base ma-interview mo doon anong May bilin sitwasyon? pa po sa sulod nga pamilya nyo? Wine ay damo ka to, may Mga tanong pinaka- ka to sa sulod. Mga pinaka po Mga tatlo pa ka balay ay apat. Apat. Ano po yung sitwasyon? Ha? Ano po yung sitwasyon? Ano nang wala minag nagbuwa na yun kay taas ang balay arawang mga balay. Traffic lang? Oo. Mga ano ka daw? Pagkapagkama man? Mga 5 minutes mga muna balang. Takas na ka Oo. Tapos nga ba? Nanggila sa aga. Wala nagsulod sa tulugan kay nabaw mga mo lang nabang sulod na. Nagbalik na kami pang limpyo. Okay. Dasun, pagkaod to, nagbalik niya laksis, guro, o mga sige. Nagsulog namin sa nakaway namin. Mga panyaga, guro, nagbalik naman to. Guro, nabiglitan na, no? Mga nakabalik ka na to na yun. Nakabalik ka na to. Kaya, ulan, hindi mo sinaulan na to. Hindi mga mayroon ang ulan na naman. Mga gagahon ka, agad ipa lang niya. Okay. Mga mayroon ka na sa akin. Sabong, mga nasugod na lang. Alasin ko ang pila pa to yan din. Ha? Mga pila pa to din. Ano ko sa usulod mo pila? Ganod dyan. Kaya wala niya. Hindi mga taas ng balay gamit. Okay. Mga daon. Araw. Paano kami natin sa bata? Sila may nag-ahuli diyan, di ba nasulod sa ambulance. Ang halin dito, pwede isado sila ka basa, ano? Action, Eric. Okay. Okay. Maano ka na communication, pwede ka dito. Wala ka dito sa silingan, may tayo ka dito. Gaulan subong na dyan, gaulan? Gaulan, actually, ato para sa kadri dito dito. Ang imong tingog daw hindi gid atar dyan, oh? Hindi, daw kaburon sa imo tingog? Dyan. Palihog ko dyan sa imo nga tingog. Dito ka buron gid daw? Hindi man yung tingog mo, oh? Okay. Gin-cut off ni Action Elmar si Action dyan kaya daw kaburon sa tingog, ya. Nag-report live si Action dyan sa Purok Riverside Zone 8, Talisay City. Ang Tayabas Elementary School sa Zone 8, amoy ni ang ang magaserving evacuation center kasubong si Gina ang rescue
operation sa ato sini nga mga rescue group dira sa Talisay, ginamat-amat tibong ang mga kabataan. Action dyan? Exactly, actually, Eric, balik ito yung report sa Japon, sa area, isang barangay zone 8, no? Sa katinisang Siradman sa Talisay. So, ongoing pa sila yung mga telephone action, Eric, ang ginapatugaw nilang evacuation sa mga dito. Jan? Eric? Basi mantad mo ang mouthpiece sa imo sini nga cellphone, kudo ka kwan gid, ka wabol gid. Actually, hindi na sa siguro sa tigil sa ang ating cellphone, ating communication. Kay nakabasa din isang ulan, nabilit na ito, basta kung naman siguro ang relasyon ko nga, nagbilig ang tingog na nagasilod. Siniman na matanion, action, pilitin nga natin tibong na mga counters na kita balik. Oo. Kaya ang tingog mo sa cellphone mo do, hindi ko sa mamurutan dyan? Yes, adjust ito, matranslate ito sa isa ka cellphone. Kasi sila sa yung pinagaro, piling binuksan ulan. Kasi tapos sinaliba sa kita bro, iba natin yung cellphone, basa man, kasi nagtama tayo, yung binigyan, dito medyo bila itong sitwasyon. Basta tayo dito kayo talang sa itong personal number, actionary. Oo, kaya daw hindi mamurutan ang tingog mo do sa daw higante ka nga blang tawo, nga nag-report ka nga daw kadako sa tingog mo, no? Balik ka tabi sa action dyan, Diaz. Kaya subong ang problema, nag-aulan, ito medyo ginadipensahan mo ni action dyan, Diaz, sa nga cellphone, nga hindi mabasa, no? Kay subong puerti kadulumi, no? Sa live video ni action dyan, sa ito sila nga Facebook live, sa ito sila nga live streaming, makita nyo sa background nga puerti kadulom, kung masanagan sang blinker ka ambulance or rescue, makitaan mo nga nagatupa ang ulan, no? That's why nga this action dyan, medyo careful mo sa paggamit sa nga communication kay basi mabasa kag mag-back down man ang nga special communication. That's why kasi sa may ma-fall as action dyan. Ara ka na? I'm back action, Eric. Okay, good. Ara na. Siriman nga mga tinion, kag ongoing sa Japon, kay perting pagbundak sang ulan. Siriman sa may surad sang Talisay. Kung kaina, medyo makanay-kanay ang panahon. Hindi nga mga tinion nga, nagbundak todo action, Eric. And actually, may isa diri ka payag-payag nga ginanod na. No? Pero sa may Taytay ang area, payag-payag mo silingon himo sa light material, alin dito sa area sa Purok Riverside, malapit sa mga Bali, payag ni nga ginanod na sang baha. Ginanod na sang baha, no? Okay. Kay Tik, amo na kadi ka gasigi lang, gulpiada lang, nga nagataas ang level sang tubig action, Eric, dari sa area mismo sang Suradman sang Talisay. Pasalamat ta kay diri sa Bacolod, hindi kaya why na sumbong kani goron sa Bacolod. Ang sa Hinubaan may nag-treks di sakon, very good ang klima sa mga action diyan. Kaya actually, base sa pinagkauling ang forecast sang aton nga mga otoridad, ang pagbubo sang ulan diri nakasentro sa norte nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Yes. Ang report nga aton nga nabaton, even dito sa may syudad sa Banwa sa Ibig Magalona, syudad sang Silay, like Barangay E. Lopez, dito karon kada medyo taas na gid ang level sang tubig aksyon na Eric. Ang Victoria City ganito nga miling kampanila nila nagsiri ng ganito. Yes, no? Amo na sa may Victorias nga area. Kung balikan rin natin sa may syudad sang Talisay, actually may ara na iban nga na pang rescue ka nagindala sa may evacuation center. No, halip sa area sa Purok Riverside, isa ini ka lugar nga ilaman mismo ginatutukan karon nga gabi kay bangod nga ini sa kilid gilamang sang Suba Gidman Riverside Action Area ining lugar. Kinanglanon pa dagurong dugang rescue group sa sila nga lugar nga gina-describe mo, no? For now, though enough pa lang man ang rescue group kay may ari di mga volunteer rescue group. Why pa da sa mga taga Bacolod nga rescue group, mga taga Amity, taga Chamber, action dyan? Siguro kung may mga ara dira action na nga mga mabulig nga makadto diri sa lugar, i-appreciate kina-lokal nga gobyerno sa Talisay, especially lamang maplasta rin nila ang ila kaimtangan man, kag mabulig-buligan, no? Ang kay kabalo ko hindi na masalangan da sang rescue Talisay na da kung may madamo pa nga pamuluyo sa sulod sang Purok Riverside Zone 8 nga i-evacuate action dyan. Gani man amo pag isa diri ni kinanglanon na lang siguro ang rubber boat, hindi lang siling tulo tibong-tibong lang dapat i-rubber boat ginagawa action dyan. Siguro kung may rubber boat masapos sa ila. Yes. Kay para at least tasik ang transport kabalo ka actionary may kinanglan pa sila nga languyon or langkon sa makalapot abi mga most probably madalagan ini mga 70 meters no 70 to 100 meters. Yes. Ang problema nila da kay dulom da ng lugar da diyan amo nang isa pa sa nga problema nila kag plus kati
Basta yung taga-mitik, taga-chimbe, kapamatik, kinalalong rubber boat na action dyan? Actually, posible kit. Ako ginabulit ko may mga amo sila nga may equipment rin sa lugar. Yes. Pero sini nga mga tinion, kung aton makitaan action na rin, ang kakatabo sini diri, mano-mano ilang nga pag-rescue, kinalangoy sa mga rescuer diri. Amo nang budlay, gid, sa tanan. Action na rin? Amo nang mabudlay, gid, sa tanan, nga lang, yun mo pa, tapos pagbalik mo, maginatibong ka lang nga tao, or bata, action dyan? Yes, nabukid na, no? Ang iban, ginatibong, ang iban, ginaaban nila. I don't know kung may ara sila, Kwan, na kalat nga ginahimo, serving nga daw guide action dyan? Actually, may ara, pero mo nga ginaobra nila is ginalangoy nila para dasig action ereka. Gani? May kalat silang ginasastan na diri kay di alagyan sa kilid sang Taytay. Actually, diri ka na sa malabay, amo ni sang ilagid nga mismo nga main nga alagyan action erek, no? Ang Taytay ginasiling mo, muna na sa mo ang tubig daga, kwanaga, level-level sa Taytay. Lapit na lang gid. Manapot yun na ang libero sang tubig. Okay. Ang isang Taytay mismo diri, no? Sa may area, action area. Actually, Rick, audible pa ko Japon. Okay lang. Okay lang, action dyan. Sustain lang, sustain. Yes. No. Sili nga mga turi-on, i-check. Sa mga pila na sa na-rescue, sir? Amo pa lang ni. Apat. Okay. Okay, kaya may ibang ambulance. Isa ka ambulance, actually may apat na, no? Nga nadala. Kabataan, lagpo. May pagit iban, nga dito sa may sulod. Okay. Nga, sorry, good evening. Ongoing pa ang ilang rescue. Ang sini nga mga tiniyon action na Erica. Okay. Kung i-check natin, medyo nagataas ka nagataas. Lapit na lang. Pila na siyang distance, sir? Isang Taytay. Gina-check rin natin kung anong distance ng Taytay dari sa area. Mapala na po kung anong kataas na ang diversang tubig in terms of meter. Kung makita natin ang sa exclusive to, may ara ang galabot pag sa lapit na sa iyang sulang ang kataason sa tubig. Okay. Isa ka lalaki na nakasuksok sang t-shirt nga nakaduab sang gray may kalo. No, amotong naginaubra sa iyang isa ka balay action ereka. Okay. Doon may ginahigtan sa bala. No? Makitaan ta sa iba din nga video yung padala sa ato. Hindi ko kasulog. Hindi ka baskog isang karing katubig sa suba, no? Yes. Oo. Baskogit. No? Okay. Baskogit action erek ang sang tubig. Ang Pilipina bukid kag ang Pilipina bukid paubos na sa may Tayabas. So doon ang dalom na kitang tubig da? Yes, amo to sa likod, no? Nga ginabad nila kay kaina. May pila ka mga individual nga gi-report sila sa kaina man nakatudiri sa aton nga kinakamtangan. Nga nagpabalo nga may pila to sila ka mga himata nga na-stranded pa. Actually diri sa aton nga area, sini aton nga ginakamtangan karon nga mga tinion, may ari diri nga mga himata nila nga nagahulat man nga kung makagwa na ang ilatagsat ka mga miyembro sa pamilya o kilala nila, ikan dito sa mga na-trap nga mga individual sa sulod action na sa area sa Purok Riverside, Barangay Zone 8, Syudad Sang Talisay. Yes. Amurado kaya ang katabo diri wala untat ang ulan eh. Compared mo lang kung sa ibang tari nga area kung nagakarikanay anong pang-tempo at least, no? Masulod subside ang tubig. Diriya, sige bundak action erik ang ulan. Ulan nagaumtat, no? Ang bundak sa ulan action erik. Actually, ang katabo diri para sa tumak action machine naton, hindi ka suksok sapatos na, kay mga sapatos sobrang gid basa. So ginaobra ko diri, nagatinil nagito action erik kay para makalakad sa tadlong diri sa may area mana. Karon nga mga tinion. Mag-check tabi kami mga officials kita dari. Okay. Para si Mayor da? Para si Mayor da? Kung anong ilang advisory update dari sa may area mismo. Karon nga dati. Ano mo na rescue? Gindala ka na o? Ayun na sa sulod yoro. Check natin action Eric, no? Nagdalom nag-ed. Kaya inaas alal din ng asta. Okay. Isa pala kalintang. Subong doon na cover na tanan, no? Okay. Mapulo pala petri. Actually, kami hagdan na naman ginalaktan sa subong. Okay. May hagdan na di action Eric. And then, ara sila sa ang mga rescuer nagatiner, no? Siniman ng mga tinion
may duwa ka mga lalaki, ang isa nakasuksok sa itong jacket na nagahulat kay once may mag-abot na sila na ma-pull out diri sa may area. Taga-diri ka man? Sa sulod, damo pa to tao sa sulod? Oo, may harap. Sir, galing kay banda ko biyan. Sa dako balay mo, galing kay Yasaka, yapon ng tubig. Okay, damo. Mga pila ka pa ni Malay? Mga sobragro 20 ay. 20. Buda mo kung mamalay Pero din na. sa pamilya, mga, let's say, mga 4, 5, mga over or less, mga 80 individuals sa susunod. Iba nakagawa naman, pero iba na, sumugay ka sa lake lang, sila balay. Okay. Pero first time, ni nga do, kung compare mo naligad kami nadlaw sa New Year, ano mas taas? Sa subong, sang last, nagyan na tuig, 2007, dako, pag hindi sa siguro subong. Nasa malapot, nagyan Kahit sa naligad, wala na malapot, pero ikaduwa lang na lintang, o katatlo. Okay. Subong dako-dako, nagyan nyo, kay sige ulan. Okay na tanay kung wala ulan, kay sa mo manubo sa. Kay sige ulan, hindi ka bulyo ang ali sa bukid na tubig, kasi gataay ko dapat. Pero may pika-pika man na daw sila po niya. Pika yan ni katukot na ni Sang DPWH, yan ni Congressman Albi Benitez. Okay, may pika-pika. Pero ang mga panimalay dito na cover na sa pika-pika o kung ara na nakaw sila yung sa pika-pika. Na-cover na sa sir. Okay. At isa pika-pika sa pugong. Pika-pugong. Pero ang pika-pika nalapawa na sa tubig. Lapaw na sir. Di ka bulyo ang ano mo, ang tubig kay may pika-pika. May isang una na wala pika-pika, galing kay tipag. Ang anong kataason man, lapaw na sa taho, amaga, hawak, ano nakataas? Ano na sa mga lapaw-lapaw pero sa lunggan ka tao, lapit-lapit na lapaw sa ulo. Kamu yan, anong ginibra nyo, sir? Nagtimpa, ano ka mo nagwa? Nagibasoy? Nagwa, mga lapit-lapit pero 7 PM. Oo, ari. Sa alas 7, ano ng sitwasyon? Pasaka lagi sa rin, sige ulan mo. Mga taga-diin ang diversion. Lapit, tuhod, sunod lapaw na tagahawak na. Nagtagahawak na. Pag tagahawak, nag-decide na naka mga magwa. Kung una ko gwa, mga palang wala pa labot ng tuhod. Nagwa na ako kay... Upod mo pamilya mo? Una na si mama at papa. Ako lang nabilin sa balay, nagwa ko yung agaw yun. Okay. Pero sure na to, nga wala nagamit sa talong. Tatlo na sir na ba, sir? Una, kagina, daso ni katuwa sa ngapon, ikatatlo, mo na gabi. Kung nagkumpara mo sa tatlo, amo ni mas worth. Kung nakasubong na dako na tubig. Dako, gisa yan. Literal. Lapit na malabot ang ano, pero yung ikatapusan na lintang nila. Pero anong pag-rescue nila to, sir, sa sulod man, ng mano-mano to nila? Voluntary magwa or ano? May rescuer lang ro niya po na gagabay sila. Una magwa may bakot kitip pa, tapos may upod na na-rescue. Pero may gagabay na duwa rescuer o isa lang. Okay. Sige, sige. Ano ka alam mo, no? Si, Mr. Ramonito. Ano, Pedro? Ramonito Magbanwa. Magbanwa. Pila na edad mo? 35. 35. Sige. May purok pag dito na kurot sa likod. Sa, ng next barangay, Zone 11. Ano na nakapurok? Barangay, Zone 11 na Batos. Batos. Kay Kapitan... Pero dapat pag dito na nga mga mo. Mga pamilya, sir. So pare-pareho, manasip mo, son pa rin. Oo, dito, sir. Ano kita, daw, dalong-dalong mag-ito. Dalong may light lang. Tapos sa may Silval. Okay. Kay Kapitan Yugyo pa rin yun. Sige, thank you, Ramonito, Magbanwa, Action Erek, no? Nabata natin diri, abang ugi lamang sa may area. Mo to na istorya naton, may kang sanan silig sitwasyon, siniman nga mga tinion Action Erek, no? Ano na oras, mga... Alas 10:33 na. Pero, mas nagabaskog pagid ang ulan, mas nagabaskog ka ng taas pagid ang level sang tubig Action Erek, siniman nga mga tinion. Kung makita natin, kaina, ang level ng tubig, ara, para na sa dalom sang balayan, sa isa dari ka balay, subong naglabot na sa bintana nilang area. Amo sila kanasig ang movement Action Erek, no? Sino nga mga tina. Tayo may pamilya, kato wala. Diyan ka mo nga, tay. Wala ka mo yung nalabot, da? Taga diin na? Taga Dughan na. Sus. So meaning, hindi na kami mag-evacuate, dali na nakamanay na. Green lang kami yan. Ayaw nga panilagan naman ang tubig. Alas 11:30 do balang tayong paligid do ma-high tide pagid siya. Action Erek? Alas 11:30 do ma-high tide siya. Yes, most probably siguro, no? Amo nang matabo. Ari diri ang iyaka SWAT, ari diri ang iyaka 360 PNP, naka-on standby karon ni gabi. Kung diri sa right portion, padulong sudad sa Salisay, medyo maskog ang bulyaga o kon abi ang current sang pagbaha. Diri sa may left Action Erek, diri mas maskog pagid. Sa diri naton makitaan
nga mas lala ang sitwasyon kay ti nag-aperting nga basko ang current sa nga tubig. And then pasulod dito no pagwa na sa may baybay nga area. In the meanwhile, other sa dugay-dugay abi makadto kita dito sa may evacuation center sa may area malapit diri Action Erect at check ang pinakauli nga sitwasyon sa mga evacuees gikan diri sa may Purok Riverside. Kaya sa sining nga materion ang pinakanauli nato ni update do so far diri ang Zone 8, Zone 11 amo ni ang may pila ka mga nag-evacuate na Action Erect. Iban nga mga areas diri Action Erect. Okay, go ahead. Ang iban nga mga areas diri sa may Talisay do wala pa gid man kita may na report kasi ang iban nga mga lugar naman niya like Silay may confirmed na nga mga evacuees ang Victorias do under observation pang iban. I-check naton karon. I don't know kung sa sitwasyon sa Ibi Magalona. Kaya actually ang mga police bala nga mga in charge sa mga kapulisan naton. Sila man asubong ang nagabuligid sa aton nga mga otoridad na kitnat sa mga taga Disaster Risk Reduction Management Office sa pagmonitor sa pinakauli nga sitwasyon sa nga panahon kag of course sa mga para sa mga evacuees Action Erect. Okay. So far muna ang pinakaulit rin nga updates area mismo sa Barangay Zone 8, Sunad Mansang Talisay, may kangtanan sila nga itong pagbantay sa pinakauliman nga nakatang panahon, ang kinapatigaling evacuation kag rescue operation sa magkatapo sa nga kapulisan, Disaster Risk Reduction Management Office, kag of course sa Buligman sa Bureau of Fire Protection Action Erika. Balik kata-kata karon dyan, more information dira sa area mo. Yes, live report gikan diri sa Gyapon sa may Surad sang Talisay, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Action John Diaz sa live report na sa may Purok Riverside, Barangay Zone 8, Talisay City. Isa lang ini sa mga barangay nga anapektuhan subong sang baha kag may ginapatigayon nga pag-evacuate sa pila dira ka mga residente no. Ang Barangay Zone 8 suliton ko, ang Tayabas Elementary School mo ini ang magaserbi nga evacuation center no. Ang Barangay Zone 12 Talisay Elementary School amo ini ang magaserbi nila sini nga evacuation center. Ang Barangay Zone 3 amo ang barangay cover court nila kag ang Barangay 16 Purok Malipayong Chapel amo man ini ang magaserbi nila nga evacuation center. Subong ang konsentrasyon doon sa may Purok Riverside Zone 8. May mga pamilya na nga ginatibong sa mga rescuer naton da. Basi kung nga monitor mga aton nga mga amigo sa amiti ko sa chamber makabulig-bulig to sa Talisay kaya daw kitang nanon dato ko ng mga rubber boat kay mano-mano ang pag-rescue nila. Ginaaba ang mga residente nga makuha nila dito sa sulod sang ginabaan nga Purok Riverside Zone 8. May report ba kita sa area sang Silay, may mga pagbaha-baha na sa Hawayan, E. Lopez, sa Mambulak, Matagoy, kag sa Balaring, no? I don't know kung sa Victorias, kamusta da, kang Ibi Magalona. Namo ni mga lugar diri nga barantayan tungod sining wala untat nga ulan, no? Diri sa ako sa Bacorudan, nagturutilha ka ng panahon mo. Daway sa bunang ulan, ang mga grupo sa Bacolod Eagles Club dito, sinubaan, shadow tuya kuno katawhay sa panahon. Shadow ka-clear to sang kalangitan. Kung mo ang bulyada sa ulan, sa kalom, duwari diri sa northern part sang Negros Occidental. Balikan na lang karon sa Action John Diaz. More information dira sa area sang Talisay. Basi makalambot man siya sa area sang Silay, no? Para may maduan taman to dito sitwasyon sang sining pagbaha-baha dito mismo sa area sa syudad sang Silay. Ang report ni Action John Diaz live gikan sa syudad sa Talisay ginadulong sa iyo sa kaluman sa Santa
balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Report man ni Action John Diaz kinadulong sa kamas ng Evergreen Herb. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time alas 10:40. Ako na alas 10:42 na. Standby ka mo ko sa dugang information. Action dyan sa iyasining paghatag dugang situation report na sa Talisay base makalampuwas sa Talisay padulong sa Silay. Pwede tayo i-check tayo report na gikas sa ito sa mga patrol unit reporters outside Bacolod. Ang kadis naka-standby sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Radio Gote, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa tamang aksyon sa mga balita nato ng Aksyon Eric dari sa mga isunatan. Kamusta lang kadis? Sabay ka ulanda? Ate nagaulan kay na pero subong wala naman Aksyon Eric kay na daw kuwagi marugay-dugay kag daw di man si mabas ko pero mabasagid no Why ka sa na monitor dira sa area sang Manapla Sagay kag Escalante nga may pagbaha-baha ang mga lugar da why man? So far wala Aksyon Eric wala sang may pagbabaha. Good. Daw hindi siya Aksyon Eric sila nga daw pero kung nagdugay siguro kay inasang actually kay inasang kadahon halin na alas 2 na pag agad na kalawig isang ulan pero so far daw wala man may nagtabalita taas sa tubig no? Okay. Ang taas lagi hangin sa ulo bla. Tindi na mayo no? Kay subong nagakonsentrate ang rescue sa area sa Victorias Silay kag Talisay. Correct ko. Kasi kung lokal man yung naiaragihan na to, di amax ang liga to bla. Gani? Dari sa Aton, dari sa Amon, dari daw Manapla, area sa Sagay. Ang ginamulman tayo na Sagay, ting Mugan River man mo. Pero wala man sa reported nga nagtataasan sa kantubig Aksyon Eric na. Sa pila natin ka mga balita, sa pila ka mga police report, wala talabat sa kapulisan man nga siguro mga next week turnover na sa bayan sa Lapu-Lapu City ni nadakpan ba lang si Helton Cañete E. Divino 47 anyos nga taga Deca Home sa Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City sa probinsya sa Cebu. So din ini siya dakpan hapon mga alas 4:30 takma sa hapon sa bayan sa Purakabugaan, Barangay Puy sa syudad sang Sagay tungod kay ini siya may kaso sa syudad sang sa Lapu-Lapu City gakop ini siya matapos nga panago man siya sa balay sang iya sining nga ugangan kiting iya sawa taga dirigali na sa may syudad sang Sagay. Ang report kiti pagkatapos nga naibaluan nga
ara siya sa area, gin-operate kit siya makatapos sa kapulisan. Ang kaso, yung siniduha ka kaso mo, rape through sexual assault. Kag ang isa pagin sinay amo ang attempted rape. Again, issue ini isang RTC Branch 68 sa RTC Region 7 dito sa may Lapu-Lapu City, nakapit sa November 17, 2020. Tuliban ko, pamalanikit sa November 2020, ang iya sila nga kaso nga permahan ng Honorable Judge Ferdinand Colliantes, ang presiding judge ng RTC Branch 68. Ang piyansa, actually 120 mil kada isa ka kaso, available maging ang iya sila nga piyansa. Sunod sa kay Police Lieutenant Christian Jan Nalangan, na muna ang spokesperson, kaga amon siya ang Public Information Officer sa Sagay City PNP, at the same time amon siyang DepCom, ang Deputy Chief of Police sa portion na sa iya sila nga pagpayag at sunarek. Yes sir, actually ang kaso na ini natabo ni sa Cebu, no? So ang may area of jurisdiction sini ang aton nga Lapu-Lapu City PNP. Pero natabuan nga ini nga si Hilton Cañete, no, nagpanago sa aton nga siyudad sang Sagay sa Sitio Kabungahan, no, sa Barangay Poy. Kay may balay man sila dito, no, so kay taga dito yung asawa. So upon receipt through our e-warrant, no, nga system sa PNP, nakita natin nga may warrant of arrest in si Hilton Cañete, no? So gin-verify sang aton nga mga intel operatives kung ang whereabout sining si Hilton Cañete ato sa Barangay Poy, no? So na bingo gid aksiyonere ka. Ara siya da. Kay man may ara nga i-warrant, may man nga gamit nato ning bagong teknolohiya blati. Na locate siya. Igato no ber siya subject to over mismo sa Lapu-Lapu City Police Station. Agod nga ibalik man ang warrant of arrest ito no ber man siya pakita presenter sa korte. Kaya dito niya bistahon ang iya sini nga kaso action Erika. Sa balita mo nato diri sa may siyudad sang Cadiz, may mga ipag-confiscate kada para yon ang ginahimo sa amon diri nga City Veterinary Office. Sa pag-confiscate sa mga frozen foods bala nga may mga pork meat ini kada nagaling sa Luzon. So may ginpang sunog naman nga mga ginpang confiscate nila alin sa mga grocery store. Kag ini padayon kay man random kay napatigayon sa kamon diri nga City Veterinary Office sa opisina ni Dr. Josue Rabang. Sunod sa kay Dr. Josue Rabang sa aton silang interview may katala sila sa Nereka. Good morning. May mga ginpagsunog kita Dok na mga dilatas nga na-confiscate nato. Ano ini Dok? Bali na Jer ang dugay ka na nga ginahimo. Sinaysiya, isa ka tikang bala para mahiluwi kita sa natawag balang African swine fever, no? Kaya man may ordinance kita na rin sa probinsya nga tanan nga mga pork products nga halin sa Luzon, hindi natin pasudlon sa Negros o kung sa Bilog na Visayas. So, kabalo naman na ang aton na mga tag-iya sa aton mga balls nga bawal pero despite ara gyapon sa ilang shelf, so wala ta mahimo unless found naton ang ilang mga produkto nga ginabawal nato sa Negros. So ginapayag ni Dr. Sirabang Aksyonerik nga hindi man siya actually poisonous nga mga pagkaon. Ang lain sinigaling kati kung may mga sulusubra, halimbawa ipakaon man sa baboy mo namog.
ipakaon sa baboy ito base kung may ara siya karon nga African swine fever o African swine flu o fever. Ang ASF siya ang matabo gati ang baboy amo ang mapiktuhan ang produkto diri kay sa tatlo ka mga pulo sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas kiliya mo lang ang wala pa maabtan sining balatian sa baboy ining ESF. So ginapasiguro lagi ni Dr. Rizal Masilikote may mga ara bala nga dapat pasaka nga kaso sa mga distribute o distributor sini. Wala man kay confiscation malang bisan pa nagabaligya. Bala galing mo lang yung mga grocery store diri nga carry sini mga item from Luzon nga mga pork meat abi ang guwas ni ko ma-confiscate maperde gid sila kasi nabayaran lang sa ilang supplier mo. Correct. Mas better nga hindi na lang gid optioneric sila magkuha sini kag magmaligya kay konfiskahon man Japon sang City Bet Action Ereka. Okay. So parte mo nga ito madulong nga report mga balita informasyon madiri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Bagong go mo lang Japon ang aton sila nga panahon mabulubog na Oxoneric. Maganin nga nakasulay-sulay man ta kay nati mo na nga daw na basa man ta ate daw matulutugnaw pero subong daw okay naman kondisyon naman daw pwede na ni guro extra para makasugod na. So mo nga balita kag informasyon. Oras sa balita, oras sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Godim report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid sa Roger Gotem live report kay sa mga syudad sa Cadiz una man to sa Cadiz pero hindi gito baskog nagtahaw-tahaw na tong ulan no muni mga balantayan ang ulan ni kay daw madalom-dalom ang siling naton tubig cross dagat daw high tide alas 11:30. Sige ang report na action Roger Gotem live kay sa mga syudad sa Cadiz. Ginadulo naman siya sa kaluman sa DTX Fabric Capsule. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ali sa report na Aksyon Roger Gotem, sa lawatan naman report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Percival Villamor, line number 1 sa report first. May gabi, please come in. Ngayong gabi aksyon na Eric subong man sa aton ng mga suki nga tagpalamati sa aksyon na night patrol mga alas 7:50 sang aga ang police station sa Bago City nagkandak sang operation against sang wanted person kag nag-serve sang warrant of arrest dito sa may barangay Kalumangan, Bago City. Dagang operation pamunuan ini ni Police Major John Jewel Batos-Batosan. Upod ang aton alert team kag ang araman ang pulis nga nag-serve sang warrant of arrest si Police Staff Master Sergeant Glenn Bulauro kag serve sang warrant of arrest isang persona nga gikilala sa kay Junel Palabrica Kasibua. Junel Palabrica Kasibua, 36 anyos kag inisya pumuluyo sa Sunflower Barangay, Kalumangan, Bago City.
Kag ini siya ginsulti sa warrant of arrest sa violation sa Republic Act 9262. Kag ang warrant of arrest action na Eric gintanaog ini kag impirmahan ni Honorable Judge Francis B. Guanson sang RTC branch ito Bago City. Kag ang warrant of arrest may pitsa sa itong bulan sa Disyembre 29, 2020. Kag ini siya may Belha recommended action Eric nga 36 mil kapisos karon ini ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Amo ini ang aton nga mga balita nga nakuha sa aton responsibility live report gikan diri sa aton ginahamtangan sa Bago City PNP ang inyo ka-action persible na mo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina Super Sibal Bilamor, live report sa Central Negros. Ang balita ng Super Sibal Bilamor, ginaduro naman sa Karaman sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ili di kalidad ng mga medical doctors. Kadto Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Magabalik ang Aksyon Night Patrol program pagkatapos lang sa ito sila importante nga mga pahibalo. Pamatian lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang gala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo
radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ang ginagawa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa balagad si Migo Tabon de la Paz ang Victorias. Nag-text din sa tungkol daw amat-amat naman ito nga nagataas ang tubig dito sa may Victoria City, no? Ang Philippine Coast Guard, pagi kay Commander Ludovico Librilla, nag-deploy na sang 3 teams composed ang 15 ka mga personnel sa Philippine Coast Guard padulong dito sa Talisay City para sa search and rescue operation. Salamat sa Philippine Coast Guard na nag-response sa mga kinanglanon dito sa sining
pagbaha-baha, especialmente dito sa area Santa Lisay, Silay, kaga posible victorious, no? Balikata si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa aksyon John Diaz, sa dugan nila ang ma-reporta dyan, napis ka Mac. Sa group na si Eric mas nagtaas na group ang level ng tubig sining area mismo ng Purok Riverside sa ng barangay Zone 8 sa Radsang Talisay at San Eric Silinang Lumantrion. Actually, ari din nakaabot sa area ang katapo ng amity volunteer na hagikan sa may sarad sa Bacolod, may nobat ang nila ang atin sa nga palawagan. Jan? Sa Silinang Lumantrion, nag-plus para din sila. Jan? So, magapatigayon sila sa search and rescue operations. Action dyan? May information kita rin bago lagi nagsunod sa aton. 3 teams from Philippine Coast Guard composed of 15 personnel magapadulong nila sa Talisay sa search and rescue operation. Yes, exactly. Pero I think samtang gawin sila, ang group ng amity magapatigayon man sa ilang mismo nga tikang action Eric, agad na ma-extend nila nga mag-clear ining suba diri nga wala sa ibang ati o kung wala sa mga mabiling tigdo nga mga individual nga na-trap sa mga panimalay. Kaya kung nagkaw na ton, do actually na naghali na din man diri ang mga ambulance, may mo nga nakuha na nila no, na pag-ibate kanila tanan ang mga puguluyo nga na-trap sa sadto o container dito sa mga panimalay actually sa sulod o sa sining area sa Purok Riverside barangay Zone 8. Actually, harap ang ibang sa mga lugar Zone 11 nga nahimo after ka muna i-deploy sa nga Philippine Coast Guard ang ilang grupo kay may pinakang areas man nga under search and rescue operation nga ginapatigayon diri sa may sirad sang Talisay Action Erica. Ang sitwasyon diri sa nga gabi magkandamo na gid ang mga personnel nga nag-inabot diri para lang magdiniligay diri na mismo sa area sang Purok Riverside, Barangay Zone 8 Action Erica. Ang laing diri kasi wala nagahulaw ang ulan mong wala nagasanay-kanay ang panahon, nagabundak lang gid nga nagabundak Action Eric. Ang current sang tubig, kirkitang bulyada, halin dito sa may eat na person, padulong rin sa may iba ang area. And kung atin makitaan, sila ng mga tunion, nag-aamat-amat agad data at Action Eric ang level ng tubig. First time sa si Action Jerusalem Hainad, yun ang first time sa balay nga natabo nga sinulod ga baha tong iya balay sa barangay Ilopez, oh? Gani man, no? Amo na sa ang sitwasyon kalabanan sa mga areas na sinurot diri man mismo sa may norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental kaya ginasigahon good man, no? Nga actually ang Coast Guard, ari na, nakaabot na dito sa nila sa team. Okay. Dahil sila sa area sang Taytay, no? So Taytay sila nga person action arrest, dahil sila on standby. Siniman ng mga tirion. Okay. At sabi, I think, kung makapasanaw. Kasi may DSWD nagabot eh. May service sila nila. Check na tinaksin arit kung... Basta service ka Philippine Coast Guard, dalang ilang rubber boat la, ano pa na mga ilang equipment. Actually, wala ko nakita nga dala nila, or boat nila, nag-form sila subong, may mga instructions from their leader na ginahasad. Para kung anong ilang mga pitang na paghahimuon action arrest. Okay. Sabi. Okay. Gagabigit ang punta ka ulan. Doon kami mag-irrigati hydration area. Sila nga mga tinion action arrest, no? Okay. May ari diri nga mga simata nga sigurong iban bago ginama na kagwa gikan dito na trap sila sa sulod. Nagaginawa sila ka mga tanion. So, ang ato nang ginabiso, kay may mga numero ginpagwa online ang mga Disaster Reduction Management Offices diri sa Norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kung may mo maka-coordinate TikTok, pila ka mapulot, kaya hindi ba na tanan malibutan, gilayon mong immediately, especially kung kinanglanon sa bullet action. Nagka-alerto ang halos tanan, especially diri sa Norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. So far, so Asyenda Kulahaw sila yung pangayo mo rescue mo? Gani man, damo halos.
nga nagapangayo sa nga bulig aksyon, Eric. Kulahaw? Buti ano nga barangay nga Hacienda Kulahaw ni sila'y? Di man natin gid na familiar. Hacienda eh. Pero actually, diri sa may Talisay, halos tanan do wala na linya sang kuryente, abi. Uy. Amo na siguro agin na ungod ko actually like diri sa may Riverside. Oo. Kay kabudlay nga kung mag-rescue sila may mga open wire, bala kung may mga live wire. Correct. Delikado gid. So siguro mas kito kamaayo nila nga utlo na ng temporary linya sa kuryente. Amo na dapat sa iba nato nga magka-aksyon nga mag-inform sila. Dapat isa na kapag-inform, ilabi na ang mga natrapi ng mga pamilya nga nagpapayo sa bulig. Kaya kinalaman nila mag-save sang energy, aksyon, Eric, o kung sang ila battery, abi. Okay. Kaya in case kung may mga na karon natin sige yun nga magkaresponde ang aton nga mga otoridad, no? Okay. Ang ikaduwa nga grupo sa Philippine Coast Guard ang magapadulong na sa isa ka area pagidiri sa may syudad man sa Talisay kung sariin sila nga magabulig aksyon, Eric, no? Sa pag-rescue kag pagpatigaling sa evacuation diri man mismo sa area sa Talisay City. May ari nga na intercept section El Rey, need rescue guys. Please spread this post my baby kami di nga ginahapo kung patyan kami suga karon way kurente para sa nebulizer need rescue diri sa Taytay Gabiosa sa pinakapunta nga balay please ano nga Gabiosa di nga lugar naman sila'y. Amo na hindi natin familiar, siguro sa aton magka-aksyon, ang ganap isang bulig, especially kung nag-post sila on social media, may maguro nga ikompleto nila ang details like na sa mga locations nga pwede maka-identify aksyon na reka. Nga mo ning area nga hala din at sila subong kung pila sila kabilog para at least mapreparahan, ilabi na kung pila kabilog ka magpatigayin sa rescue dito sa ila, nagakadto sa ila, kay ma-identify la kung pila sila kabilog aksyon, Eric, no? Correct. Anyway, so far mo na, nagagiyoma na ang aton nga mga taga-katapos ng local government unit ang disaster nato ng aksyon na Rex sa pagpatigan sa operation dito sa lugar. Talisay ni? Yes, Talisay. Hacienda Gabiosa, Talisay ni yan eh? Yes, aksyon na Rex. Ang Kulahaw, Barangay Ilopes sila ni? Okay. Barangay Ilopes sila ang Hacienda Kulahaw. Oo. Ang kay Juricel ni Barangay Ilopesaynan sila first time nga nagsulot ang tubig sa balay sa mansion ni Juricel mo. Gani man, amo labing niya taas ko di gani ti mas mo ko nanubuan ti niya first time nga ang mansion ko ginsudlan ka tubig so mong nakuha niya ni video to kaniya balayo. Mo man. Kung lang taon din naton big bundak ding ulan mong hasta subong no, grabe ulan no. Aksyon na Rex. Ang ulan subong hasta pa sigsigi pagyapon dis Bacolod. Exactly, kasigi pa sa bundak pagyapon. Maulan da sa Bacolod kiti doon di tanto mo sila kabaskog. Dari sa Mitanisang area. Up to north portion na sang probinsya do dari ang medyo malala ang sitwasyon. Aksyon Eric. May nasulod yun, level 7 na in few minutes lang manong sulod naman liwat admin ang tubig. Sulod na sa BMC office. Wow. Sadya tanan ni Kron kay gabi no. Gani no. Ti amak mo ng kwan ang BMC office sulod na sang kwan sang tubig baha. Ang admin office. Paano yung sitwasyon Kondris Talisay at asa sa libas sa tubig mas pagit siguro sa sulad sang Silay aksyon Ereka. Even magulo na victorious nga area. Okay. Kaya doon mo gini mga areas nga medyo saka gid man ang level sang tubig. Basta magamo siling sige ang bundak sang ulan aksyon Ereka. Correct. Basko gid sang current sang tubig go. Kuno mo indikasyon nga grabing ulan sa bukid. Grabe gid siguro aksyon Ereka. Kaya tiyan mga daludo sang tubig kay na sa video mga temprano pa kay na busilingon grabe gid ang ulan sa babaw bukid. Grabe gid even asa subong ang daludo makita mo gid ang current busawak diri pa kadto sa may Taytay nga area. Ang Gabiosa gali lapit as Taytay Katayabas Talisay. Okay. Diri lang man so siguro ari pa di. Ara guro na. Ari pa di gyapon kaya mo na di sa aksyon Eric. Amo ni guro ka pangayo guro kwan nebulizer. Guro bulik kaya mo nang ginaayo gani sa ila nga hindi dapat magsalig actually bisan nga taas ang balay nga 2-story ang balay ang importante temporarily maka-evacuate kaya according diri kay nasa na interview naton iban ka salig nga tag-as ila balay sementado
nga hindi sila mag-evacuate. Daling kiti kabalo kami mga action kung kaisa ang aton nga otoridad nga like sa mga cases may mga instances nga ginaputod nila linya sa kuryente for safety sa mga rescuer kasi may mga instances sa ibang mga lugar nga nagkakatagalan sila sa rescue operation, evacuation ay katapusan may mga live wire ka kuryenteng iban so hindi for safety nila. Ari pagido, Taytay Lugway taas na sir tagahawak ng tubig sa sitio Lugway. Taytay Lugway Lugway. Silay na guro, no? Posible Action Eric. Ang gabyo sa Action Eric, Zone 11, Talisay, lapit na da sa Taytay, ginasandbayan sa Philippine Coast Guard. Okay. Yes, no? Anyway, iti subong, may mas masanag diri nga suga, ano, kay iti may dako, o may pick up diri. May searchlight sila, guro da? Hindi pick up, din nagpastar anay. Sa tubang sa may Taytay para at least masugaan ang digto sa mga panimalay sulod. Okay. Malantaw kung may arap ito nabilin Action Eric, no? Anyway, so far, amo nang pinagkaulit rin ang sitwasyon sa Gyapon sa ere makaksyon sang syudad sang Talisay makang tanan siling pagbaha nga nagduntad siling gabi kay na pa actually sang aga tubtob sang hapon tubtob siling kagabi yon padayon sa Gyapon naton nga ginabantayan makaksyon alerto lang kag bantay sa makaksyon mahimo ang ginayo sa aton nga otoridad magkooperar sa ilay labi na kung sila ang ginahingyo nga magpaidalom sa evacuation action Eric. Si Bong de la Paz nag-text monitor ko subong sa inyo sa Conference Road silay ara na ang tubig sa dalan. Amogid. Siling ni Bong de la Paz sa Kuanagoro sa area sa Silay. Gani, amogid. Sa Conferential Road, Silay, ara ng tubig sa dalan. Kung grabe ka dyan ulan sa bukid, guro sa subong. Amogid ka katabo, Action Eric. Grabe guro ang sige. Mag-sign off ta karon just in case action dyan, dugay-dugay, tutok na sa action radyo kay first hour in the morning, matutok kita sa dugang development progress ang baha sa Silay area, Talisay kag Victoria sa action na dyan. Yes, no, we do hope gani magpabilin sa Gyapon nga wala lang sa may mahalitan. Kabay pa. Safe lang ang tanan Action Eric. Kasi ginahimo man sa aton nga mga otoridad ang tanan nga mga tikang para lamang masalbar ining aton nga mga kaaksyon nga may mo iba na standard sulod abi sa tagsa ka mga panibalay no kasi padayon pa nga nagaulat sa nga rescue convoy gikan sa ato naman nga mga otoridad Action Eric. Okay. Sige, so far mo na ang pinagkauling update sitwasyon diri mismo sa may syudad sa Talisay karon gid lamang nga gabi live with gikan diri sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan. More information first hour in the morning sa ato nga sign on. Tutok lang din sa Action Radio de Bacolod sa pinaka-latest nga development. So sa mga taga Silay, taga Talisay, Victorias, halong-halong lang pagtanaw nyo daw gataas, mas better nga maka-evacuate ka mo prior sa preventive ako na evacuation nga himuon sa mga LGU, especialmente Silay, Talisay, kag Victoria City. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag-isiliman ng Action Night Patrol Program. Kita magatakop temporaryo. Balik kita buwas, same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporter selection nga napalagad. Kung kami sa kay Action John Diaz, Percival Bilamor, Roger Gutib. Action ninyo bugin ang ato kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. New Center Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup Security Guard Tunogbanwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT expert Shell Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Syudad Sang Bago. Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Lasamo Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang lakad ang Kurban Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbaro, siling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala amin ko po sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.